Our Hiligaynon word for the day is dala. Dala. The Hiligaynon word dala means anything carried, brought, taken, conveyed, or transported. It also means to carry, transmit, bring, take, along, bear, convey, transfer, transport, cart, or ship. It also means to support, to influence, or to gain over to one side or to persuade. Dala. Dala. Here are the example sentences for the Hiligaynon word dala. Ano ang ginadala mo? What are you carrying or bringing or taking along with you? Ano ang ginadala mo? Diin mo ina dalon. Where are you taking that to? Diin mo ina dalon. Dalhi ako sing isa ka baso nga tubig. Bring me a glass of water. Dalhi ako sing isa ka baso nga tubig. Padalhi ako sing isa ka pares nga sapatos. Send me a pair of boots. Padalhi ako sing isa ka pares nga sapatos. The next one is ipadala sa iya ini. Send him or her this. Ipadala sa iya ini. Pinadala niya ini sa akon. That means he or she sent me this. Pinadala niya ini sa akon. Ano ang dala mo? What is it you are bringing or taking with you? Ano ang dala mo? Daw sa hindi mo siya madala, you will scarcely be able to move, influence, or persuade him or her. Daw sa hindi mo siya madala. Pinadalhan niya ako sing sulat gikan sa Manila. He or she sent me a letter from Manila. Pinadalhan niya ako sing sulat gikan sa Manila. Nag-abot na dala sang salakyan ang kahoy nga binakal ko. The wood I bought has now arrived by boat. Nag-abot na dala sang salakyan ang kahoy nga binakal ko. Gindala niya ang akon kalo. He or she brought my hat. Gindala niya ang akon kalo. Makadala ka sini, can you carry or transport this? Makadala ka sini. Nagabato na siya sing binulan nga duha ka pulo ka mangmang dala ang pagkaon. He or she is receiving 20 pesos a month and he's bored. Nagabato na siya sing binulan nga duha ka pulo kag mangmang nga dala ang pagkaon. And that is all about for our word for the day, which is dala. Dala. Madamo gid nga salamat and see you in the next one. Bye!